What's up mga kapasaway, bilang tibay. So welcome back, no? Welcome back sa aton nga istorya. Perfect bilang tibay. So kay tungod nga na banang ako nga page, no, sa Facebook. Okay? Base mga 1 month siguro. So diri naman anay sa YouTube. Okay? May istorya ta, no? Nang bukad na ko mga istorya kay kadamo mga istorya nga nagasend sa akon. Kag wala ko man na waragwag di sa face sa YouTube, no. So aton nga pag-istoryahan. So ang istorya ngayon halin ini kay Jik Gradula bilang tibay. So ang istorya mo niyo. Bilang tibay, perfect ni. So may isa ka tawo. Okay. Ang tawo nga ina kumpol na sa bilang tibay. Duay ka kamot way utod. Ti ang tawo nga ina nga kumpol ga plano nga maghigog bilang tibay. Kay useless na gid sa kuno, way na gid sa hindi masigapong kaobra, way man sa hindi ang mga himo ang ulubraon niya kay tungod nga kumpol sa bilang tibay. Ti amo na to. Ti sa kadlaw nagsaka sa building bilang tibay, ika 997 floor. Okay, so 997 floor nga building insaka ya bilang sakay sa escalator, elevator, calculator, tanan nga may mga tour. Sakyan niya. Makalabot sa 997 floor. Paglabot niya dito, malumpat sa kay mahigog sa mo useless na gid ako do katama. No way nagid siya ako do pulo sa kalibutan, mabuhi pa kay way man sa kamot, kumpol duha ka kamot. Di pagsakaya, malumpat na sa ika 997 floor. Bilang tibay. Hana sa mamalumpat, paglantaw sa dalom, bilang tibay may nakita sa tao. Kumpol man ang duha ka kamot, kag kumpol ang duha ka tiil, way man tiil, bilang tibay do penguin lang daw. Naras ako gasakay sa karito. Okay. Ang tao man nakita sa dalom, grabe no, 997 floor, pero kita ya pa. Kita yung tao, kumpol, way kamot, duha ka kamot wala, duha ka tiil wala. Pero nakita yung tao saot-saot kuno do ka pangalipay pa, tingala sa ambali ay abi ko ako lang niya ang kakabatsyag naka ano sini nga do ka useless ako nga gali miara pag tao nga mas lala pa kay sa akon. Wala kamot, wala tiil. Pero nagasaot-saot, nagapangalipay pa bilang tibay. Di na liso pinsarya. Nanaog sa 997 floor nanaog sa tibay. Pag panaog sa dalom, yung katuan niya to ang kumpol man nga nagasaot-saot bilang tibay. Sa ngara nasa sa dalom, yung katuan niya na to. Okay? Kaya na-realize siya nga may ara pagaling tao mas lala pa kasi siya, masubra pa siya. Wala kamot, wala tiil, pero kapangalipay, no? Grabe ang kalipay nga mabuhi, no? Amo nagali kanami ang mabuhi, ang balya. So ginpalapitan niya to ang kumpol to nga laki to sa karito, kasakay sa karito. Okay. Pagpalapit siya, ginpamangkot siya. Ang ambalya, Mig, nga muna na ang sitwasyon mo, wala ka nakamot, wala ka patiil, pero pangalipay kapag saot-saot ka pa. Ako wala lang ko kamot, pero gusto ko na madula sa kalimutan, kaya do ka useless ako. Pero ikaw nakuha mo pa magsaot-saot, bisa wala ka na tiil kag kamot. Anong nagapalipay sa imo nga ka malipayon gid sa imo nga bisan na muna ng sitwasyon mo? Pangalipay kapag saot-saot ka pa. Ibay mo nang ambalya sa kumpol man nga gasakay sa karito. Okay? Wala na kamot, wala matiil, pero pangalipay gasaot-saot. Kaya mo to. Ang sabat sang lalaki sa iya, dumduman mo gasaot ko. Agago si mo kakatol sa buli ko, wala akong makalot kalutan na ibi. Hindi nagibagwantang kakatol. Paano sa kakalot kay? Uy, nakamot po yung sa tiil. Kaluta. Di po ito naglalaki.
nagrinto yung ulo ya biltibay nagpaipit siya sa truck biltibay nagpabunggo siya sa truck pagpabunggo siya sa truck gindala sa ospital pabungto ya butod na doya kati parehas na sila dua buhi pang biltibay perfect biltibay so madamong ging salamat sa pagpamati no so ang sinjer na to nga storya amo si Jik Gradula no bilang tibaya so mga shout out kita anay so gina shout out ko dagali si Angelo Aliego bilang tibay ka perfect so gina wash out ko manda si Adrian Antinero kag si Roland Kent Reyes no ga subaybay isang aton nga mga video nga i-upload ta no so madamo gyud salamat kag kay Arlo Fernandez na shout out ko da kag Romy Magaliano bila tibay ka perfect gid kay Carlo James di manahan no perfect ka Maninoy White shout out mada sa kay Maninoy White no so kag sa shout out da sa MZR Racing Hori halik kay Hori Viera okay so madamo kay salamat kamay panganalipay kamo napalipay ko kamo kag send lang kamo sa storya sa Facebook page ko bisan na black ang akon nga Facebook page pwede ko gyapon kabasa sa messages pero hindi lang ko ka-reply kag kakwan okay so madamo kay salamat see you in my next story